Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pondo para sa back chip, ginpain sang abang lingkod. LTFRB nagkumpirma ng Oktubre 3 pa epektibo ang pagpasakas ng plete. Sa balita nasyonal, Senador Pimentel hindi kumbinsido sa mga rason para sa pagpaisol sang barangay kag SK election. Supply sa bugas kag karne para sa panahon sa Pasko ginapasalig sa Department of Agriculture. Sa balita internasyonal, masobra 200 ka mga balyena nakitaan sa higad sang baybay sa Tasmanian West Coast. Sa balita sa sports, Yang Giao nagbalik bilang coach sang Rain or Shine. Sa balita entertainment, Bel Mariano nagdaog bilang Outstanding Asian Star sa Seoul International Drama Awards sa Korea. Samtang sa balita espesyal, mga kinalain sang Pilipino sa iban nga lahi. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon ni adlaw Biyernes, Setyembre 23, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 3 kaina sang kagahon ang sentro sang tropical storm nga Karding ang katapusan nga nakitaan sa kalayon nga 1,245 kilometros na sidlangan sang Northern Luzon. Ang ini nga tropical storm ay dala nga kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 65 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 80 kilometros por ora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ang pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tugtub kasarangan nga huyop sang hangin na mapatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw ra butlak las 5:37 kaina, magatulod naman las 5:44 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius tugtub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning liwat mga ka-aksyon and good morning liwat Action Eden and welcome to this Action Balita Morning Edition. Thank you so much pag-welcome sa Yes, welcome tagid kaya kay parang ma-comfortable ka balaw. Ay, perfect. Thank you so much for your welcome. I-greet ko lang sa Facebook gali. Happy birthday sa kay Sir Fernando Yes. Nanding Quadernal. Ang man nakita ko diyan. Yes, happy birthday Sir Nanding. Happy birthday to you. Yes, oo, baw. Kabay pang ma-invite mo kami sa birthday mo. Mambal sabi nga sa Domingo man be. Kita mo subong ang birthday. Tiki, may ubra mo. Asto, no? Oh. Ate, hapitan eh. Kasi kadali lang. Tumuda mo hapit ba? Damo na na ako ng mga schedule sa Domingo. May birthday pagid ko nga kantuan pa sa Domingo pagid. Ay, boxing mo. Actually, may migo ko bla kaya nga mother nang napatay na birthday sa Sunday. Ah. Ti ang glass ang parts ang glass tuon ginpadala sa akon. Ha? Ginpadala sa akon ng part kay hatag ko sa Di obligado. Sabot sila obligado yung magkanto. Oh. Ay, di ara sa imo mo. Wa, Actually isway. wala man kapadala kundi nga ari sa akon. Ara sa imo, gala. Ikuha ko lang anay finance. Subject for refund. Subject ko rin Te, So, wala kayo dyan kawala. Wala Ay, kawala. tika rin kayo kung wala. Kaya dito ka-celebrate. Nan. Sige. Ana Sinoro liwat good morning dira sa imo. Kagawad Imbong Jocampo. Ga-monitor na sila ni Cap Vito. Sure ka Yes. si Cap? Wala absent ah. Kagawad do.
Kay si Miss Cory Vidaha from Purok 1 Narawi Sinigaran, Baskog di Ulan. Ay ara na si Guwapa. Ay sa saan pa na di siya. Ay, ara ka na, ma'am. Saan pa na di siya. Si Buchi Season, happy birthday kuno kay Cheche Season. Kag Tata Diaz, also known as Kuring Mundo. Grabe nga mga ano ba. Happy birthday to you. Cheche Season, Tata Diaz, also known as Kuring Mundo. Happy birthday. Lain pag iduro ko malang Kuring Mundo, kapro kalay ko kung katsuri kano. Katsuri. Ang Di ba to? katsuri, ang ilaga na na. Oo, nalaba mo. So, amo na? Yes, katsuri. Sige. Kay Arena Jarutero, good morning. Yes, morning dira sa imo. Sa diin isa? Bago na siya. Sa bago ma. Ikaw yung bala to nalikop mo na ganyan yung ka Tamo bago. din taga bago ka pamati. Mo. Abi sa mga survey sa mo sa bago. Kay Ma'am Jinky Delagdon, thank you so much. Sa Ma'am 100 Jinky sa stars. 100 stars. Sige, standby na sa atong mga balita lokal. Philippine Standard Time, las 7:07. Sa detalye na sang nagapanguna nga mga balita lokal, ginkonfirmar ni abang Lingkod Party List Congressman Stephen Paduano nga mayara sang pondo nga gipain ang iya talatapan para sa Bacolod City Comprehensive Healthcare Program o kung BACCHIP para sa 3 ka bulan nga nabilin sini nga tuig 2022. Sulo kay Paduano, magluwas sa 8 milyones pesos nga iya alokasyon gikan sa DOH Medical Assistance Program. Natala naman nga maghatag sang 2 milyones pesos nga pondo si Malasakit Party List Congressman Anthony Goles. Dugang pa ni Paduano, tinguaan Manila nga madugangan pang amo nga pondo tubtob sa 15 milyones pesos kung kinahanglanon para mapasiguro nga mangin epektibo ang implementasyon sa programa. Sino pa sa kay Paduano, nakigangot naman ang iya talatapan sa in-charge ang BACCHIP sa Bacolod angot sa kinanglanon nga mga dokumento para sa madasig nga pag-release sang amo nga pondo. Ang itong Bacolod initially, alin sa ang sa akon is 8 million. For this year, kung ma-utilize na ang more or less mga 10 million, pwede kami request para dugang. So until December na siya. Ang kabahin sang pahayag ni abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano. Ginkonfirmar ni Attorney June Altura, spokesperson sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Region 6, nga mangin epektibo na sa Oktubre 3 ang pagsaka sa plete sa PMVS, bus, jeep kag taxi. Ginpahag ni Altura nga nagpagwa sang 4 ka nagkalain-lain nga desisyon angot sa saka sang pletehan ang Department of Transportation sa adtong tinalikdan nga Setyembre 16 kag ginpublish ini sang Setyembre 18 kag maga-epekto ini matapos ang 15 dias. Ginklaro man ni Altura nga kinahanglan nga magkuha ang operator sang fare matrix o kon fare guide sa talatapan sang LTFRB kag ibutang ini sa mga nagabiyahe nga unit bangod kun wala sa nakatapik nga matrix nga makita ang pasahero, wala sang rason ang driver nga manukot sang saka sa plete. Dugang pa sini nga ginmando man sa desisyon nga dapat ihatag ang 20% discount sa mga estudyante, PWD kag senior citizens. Nagapadayon sa karon ang e-consulta program sang lokal nga panguluhan sa Bacolod sa nagkalain-lain nga mga barangay sa palibot sang syudad bilang kabahin sang Bacolod City Comprehensive Healthcare Program nga ginapatuman sang karon nga administrasyon. Sunod kay Councilor Carlau Puentevilla, kapin 10,000 ka mga Bacolod nun ang target nga mga beneficiaryo sa mga programa nga sa naibaluan nag-umpisa sa Bacolod Government Center. Dugang pa ni Puentevilla, hindi lamang ang e-consulta ang aktibidad ang kabahin sa mga programa, kundi kalakip mandre ang mga ginpatigayon nga mga medical missions. Sa piyak nga bahin, naging klaro man sang konsehal nga nagapadayon pa sa karon ang pagproseso sa mga BACCHIP application sa tagsa ka mga barangay. Nagpasar sa duha ka resolusyon ang Progressive Alliance of Capital Employees o PACE paagi naman sa Office of the Provincial Administrator nga nagapangabay sa pagpabalik sang health benefits para sa mga empleyado sang Kapitolyo Provincial sang Negros Occidental. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni PACE Chairman Renelo Lastiere nga tuyo sing PACE Resolution 2022-15 ang pagpangabay kay Governor Eugenio Sebong Lacson nga ibalik ang health and hospitalization insurance ang ukon
insurance sa mga opisyal ka empleyado sa Kapitolyo. Ang PACE Resolution 2022-16 naman ang nagapangabay sa gobernador nga hatagan ang tanan nga job order kag contract of service workers sang comprehensive health insurance program coverage kag free medical and hospitalization services sa provincial kag district hospital. Suno kay Lastiere, naglaom sila nga suportahan sa probinsya ila pangabay kag mahatagan pondo sa tuyo nga mabuligan ang mga empleyado sa medical nga aspeto. Ang Supreme Court kag nagdesisyon nga pwede action art, no? Pwede mahatag kag makahatag ang aton local government units sa pagbayad para sa hospitalization and healthcare insurance benefits sa aton mga empleyado action art sang Kapitolyo Provincial, and it applies to all local government units. Si PACE Chairman Renelo Lastiere. Sa duga pa naton nga balita lokal, ginpangunahan ni Governor Bong Lacson ang launching ceremony sa Computer Delivered International English Language Testing System Shared Laboratory sa Negros Occidental Language and Information Technology Center sa Negros First Cyber Center siyudad sang Bacolod kahapon nga adlaw Huwebes. Una nga ginpatagan ni Lacson kag IDP Country Director Jose Miguel Habana ang ceremonial ribbon cutting. Suno kay Lacson ini nga shared laboratory amo ang una sa Visayas. Ginpatagan man ang awarding sang certificate bilang CDIL's public test venue partner kag referral partner. Sa mensahe sang gobernador, iya gipahayag nga madamo na sa mga pungsod ang nagausar sang lengguwahe nga English sa proficiency test o kon study. Magluwas ni suno kay Lacson, linibo man ka mga organisasyon sa nagkalain-lain nga mga pungsod ang nagakilala sang testing results sang CDILs. Ini ang isa ka innovative program sang gobyerno provincial paagi sa Knowledge Sea. Duha pa ni Lacson, nagapabilin sa gyapon nga top priority sa probinsyang edukasyon kag mas pasangkaron pa ang education related programs agud mangin accessible sa tanan nga mga sektor. The testing results of the International English Language Testing System, or IELTS, are recognized and accepted by thousands of organizations in most countries. Millions of these testing are being administered each year. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang Halin sa Kusina, second edition book launch and food crawl sa Ayala Mall's Capital Central Activity Center, siyudad sa Bacolod kahapon. Sa mensahe sa gobernador, iyagin pasalamatan ang mga local government units nga nakigbahin sa aktibidad paagi sa pagpresentar sa ila ginapabugal nga mga pagkaon. Suno kay Lacson, ang Negros Occidental ang isa sa mga prime food destination sa Pilipinas kag hindi makompletong Provincial Week celebration kung hindi mapakita ang Negrense Fair halin sa mga banwa kag syudad. Ang Halin sa Kusina ang isa ka food story sa mga persona sa Negros Occidental kag in-author sang writer kag illustrator nga si Miss Joanne Coruña. Ginapanginbulahan sang gobernador ang Negros Occidental Tourism Division kag tanan nga mga nagpartisipar sa among event nga kabahin sa 22nd Negros Occidental Tourism Week celebration. Action Radio Philippines Standard Time, 7:14. Senador Pimentel hindi kumbinsido sa mga rason para sa pagpaisol sang barangay kag SK elections. Samtang supply sang bugas kag karne para sa panahon sang Pasko ginapasalig sang Department of Agriculture. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue,
learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Miss... Na. Oh, padala ka mo mga Padala kaksyon. na ka mo ano pang ginaulat nyo. Amo na ginaulat nyo ligad. Dahil subong meta na unta. Charot. Morning da kay Kwan, kay Attorney Rafi Medalya. Morning Torne. Wow. Amigo ko ni nga. Duido. Morning da sa imo Facebook Live. Oo I-greet pag ikaroon on air. Rochelle Evangelista. Oh, gwapa kay Action Eden ba? Normal ang. Buyag. Charot. Para na ginatudloan ni Mamban si Dr. Sang Butchiki ko. Excited na kami, Ma'am Van. Dire ka lang, kung daw mabudlayan sa Mamban, dire ka lang sa part ng ik. Nira ka lang sa ik. Basi bala mga LSS, bala si Dokmat, kaga palato, sa mga kalawasan, sa mga pasyente. Bala na, pong choyla, chiriri, ik. Masi amuni na bala. Hindi magoro Manang kuwan kita si kuwan mo si Jonathan gid mo. Ano ganito pag ito ng style pag sa kantaya pag ano sa style pag sa kantaya. Philippines is a great history according to our geography. Dasa may sugbot sa vlog. Ay. Nan. Kay Marilo Villar Tanaman, salamat man for sending stars. Yes, 75 stars. Thank you so much. Anton de los Reyes from Barangay Takuling. Good morning. Sige. Ari si, kumare, Mary Joy Fentebella. Good morning. Kumare Eden, Ocean Boy, monitor kami ni Joshua Jonathan. Amo na sa ang utor sang ek. Ay. Sa utan, pag ni Ma'am Georgia, gagasiranda yon. Ate, piyo na. Laban. Sige. Kay Ma'am Jinky Dalagdon sa liwat, 50 stars, iagin send. Salamat. Greet niya lang si Mr. Arthur Jeff Villasor, of course, Papa Joe and Mama Lolit Dalagdon sa ilan ni Karina dira sa DSB. Good morning. Alma Oligon. Yes, good morning, man. Hindi natataman, nadula. Emily Morden, morning man sa imo. Kay Emilia Hiponia, good morning. Kay Rona Rida Trava. Kay Salama Barnacha Sawadika Bacolod. Thank God it's Friday na. Action boy. Yes. Ray Flores Barioga, good morning, man. Nag-utoy-utoy kadlaw si Ma'am Vanessa. Robert Ducado, good morning. Happy birthday ko no siya bata nga si Tintin Ducado. Yes. Happy birthday to you. Okay. Happy birthday, Tintin. Siling ni Rochelle na musta na kung si Idol niya Doors. Okay na siya. Musta lang kay Idol. Nagbakasyon ng kadali. Oo. Amo na ang ginadali. Ako magbakabuti siya kayong pasalubong ko bla. Paid vacation. Ang pasalubong ko bla kaya yes. Ano yung pasalubong? At last na himo niya gid man ang iyang dream to travel. Oo. Though 1 week gid siya na so na kuha na O standby sa mga balita national. Kag sa aton nga mga ka-aksyon bala nga Barangay 684
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, hindi kontento si Senate Minority Leader Coco Pimentel sa mga rason nga ginipalayag para ma-justify ang pagpaisol sa 2022 barangay kag SK elections. Ini kasunod sa pahayag ni Senate Electoral Reforms and People's Participation Committee Chairperson Senator Amy Marcos nga ang pagpaiway sa eleksyon ang maghatag sa mga mamalidha sang tion para tun-an kag madebatihan ang mga isyu sa sistema sang barangay kag SK sa idalom sa nag-exister nga mga layi. Para kay Pimentel, pwede sa gihapon nga madayon ang eleksyon bisan nga ginatun-an sa mga mamalidha ang reforma para sa barangay kag SK. Duga pa sa senador, dapat respetuhon ang 2022 local elections bangod ang reforma sa barangay kag SK systems ang mag-umpisa paagi sa pagsunod sa schedule sa piniliay. Una na nga naprubahan sa Senado sa second reading ang pagpaisol sa eleksyon sang isa ka tuig kag ini naman ang inyong pamatukan ng Pimentel kag Deputy Minority Leader Risa Hontiveros. Ginliwat sa COMELEC ang ilang calendar of activities para sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Ang filing sa Certificate of Candidacy ang ginpaisol sa Oktubre 22 tubtob 29, humalin sa Oktubre 6 tubtob 13. Ginpaisol man ang gun ban sa Nobyembre 6 tubtob Desyembre 20, humalin sa Oktubre 6 tubtob Desyembre 12. Gintala na ang campaign period sa Nobyembre 25 tubtob Desyembre 3, samtang ang election day naman sa Desyembre 5. Ang mga kandidato ang mag-file o kung Desyembre 2. Ang mga kandidato ang mag-file sa ila sose tubtob Enero 4, 2023. Nagapabilin nga pending sa Kongreso ang pagpaiway sang eleksyon. Nagpasiguro naman ang Department of Agriculture nga may nagakaigo nga supply sang bugas kag karne sa pungsod nga ginapaabot magsaka ang demand sa tion sang holiday season. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag sang DA nga may pagsaka sa local palay production base o kon local palay production base man sa supply outlook sa ilang National Rice Program. Sa Martes, ginalantaw ni Senator Amy Marcos, Chair sa Senate Committee on Cooperatives, nga may 5.13 milyones ka metrika tonelada sang bugas nga ginaproduce sa pungsod sa ikatatlo nga quarter, kag malampawan sini ang demand nga 3.7 milyones ka metric tons. Bawod sini may 1.43 milyones ka metrika tonelada nga buffer stock sang bugas sa katapusan sang Setyembre. Ginalantaw man nga magataas ang local rice supply sa fourth quarter ikumpara sa demand kag may dugang pa nga buffer stock sa pagtakop sang 2022. Apang nagpaandam ang DA nga sa piyak nga may nagakaigo nga supply sang bugas, posible maapektuhan ang retail prices bangod sa padayon nga tig-ililit sa China kag presensya sang iban nga variety sang bugas sa iban nga pungsod. Ginbasura sang Manila Regional Trial Court Branch 19 ang 2018 nga petisyon sa Department of Justice nga ideklarar ang terorista nga ang CPP-NPA. Base sa 135 kapahina nga resolusyon, ginpahayag ni Presiding Judge Marlo Magzoa Malagar, ang CPP-NPA ang wala gintukod sa tuyo nga maghimo sang terorismo. Base sa desisyon, ang armed struggle ang pamaagi lamang para malambot ang sang CPP ang ilatuyo kag hindi ang tuyo sang gintukod sang CPP.
Ang petisyon ang infile sa DOJ sa Pebrero 2018 nga nagatuyo deklarar ang grupo bilang terorista sa idalom sa RA 9372 o kon Human Security Act nga sa ulihigin repeal sang Anti-Terrorism Act sang 2020. Ang kaso ang infile sa DOJ sa Regional Trial Court sa idalom sang Human Security Act kag Court of Appeals sa idalom sang Anti-Terrorism Act. Ginpahay sa DOJ nga dapat madeklarar ang CPP-NPA bangod sa siyam ka mga insidente sa pagpatay, attempted killings kag abductions sang 2019 to 2020 sa Agusan del Sur, Surigao del Sur, Bukidnon, Misamis Oriental kag Cagayan de Oro City. Sunod sa korte ang siyam ka mga insidente makabig nga terorismo sa idalom sa Human Security Act pero hindi ini maangot nga kahimuan sa CPP-NPA. Sunod pa sa korte nakilala lamang sa mga testigo ang mga suspetsado paagi sa ilang bayo nga nagaduag sang itom kag hindi ini nagakaigo para iangot sa rebelde nga grupo. Nagpasiguro naman si Senador Ronald Bato de la Rosa nga hindi mapektuhan ang counter-insurgency nga kampanya sa gobyerno matapos ginbasura sang korte sa Manila ang petisyon nga nagatuyo nga ideklarar ang CPP-NPA bilang mga terorista nga grupo. Nanugunan si De La Rosa, chair sa Senate Public Order and Dangerous Drugs Committee, nga wala nangin madinilagon nga madeklarar nga terorista ang CPP kag NPA apang iya ginarespeto ang desisyon sang korte. Sa nabaluan, base sa 135 kapahina nga desisyon nga ginpermado ni Presiding Judge Marlo Magdosa Malagar sang Manila Regional Trial Court Branch 19 matapos nabasahan ang programa sang CPP-NPA, nagapakita nga wala gintukod ang grupo para maghimo sang terorismo. Target sa Department of Human Settlements and Urban Development nga matapos subong nga tuig ang backlog sa Yolanda Housing Project. Ini ang naibaloan sa debate sa plenaryo sa Kamara sa ginaduso nga 2023 budget sang DHSUD, balor masobra 3 bilyones pesos. Sa idalom sa programa, masobra 200,000 ka housing units ang patukuron sa Region 4, Region 5, 6, 7, 8 kag Region 13. Sunod kay Committee on Appropriations Vice Chairman of Batas Lone District Representative Toby Tiangco, natapos na ang 200,000 nga kabugusan nga housing units gamit ang pondo sang ahensya. Dugang pa ni Tiangco sa 9,000 ka housing units nga nabilin, plano sang DHSUD nga matapos ang pagtukod sini subong nga tuig. Madumduman Nobyembre tuig 2013 sa nag-igo si Super Typhoon Yolanda nga nagpatay sa 6,000 ka mga persona kag nagbilin sa dako nga kalitan sa mga panimalay. Action Radio Philippine Standard Time, 28 minutos na nagaligad sa takna nga alas 7. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost... Good! Okay. Okay na ko na. Richelle Aguarense, morning dira, kag ginagpag-greet silang happy birthday kay Michael Jan Simundo kag Mark Loxin. Happy Birthday to you. Damo birthday, no? Michael Jan Simundo kag Mark Loxin, happy birthday. Yes. Kay Elizabeth Gamala, morning dira sa imo. Melvin Peñafiel, Raymark Estares. Good morning.
A. Clara, Dula ka libuon, Nicor. Ginagreet naman sister niya, Simonet Libuon. Happy birthday man. Happy birthday to you. Simonet Libuon. Yes. Evelyn Sinaon, maang aga dira sa barangay Alihis. Sige. Good morning. Kay... Wala. Jenaline Flores. Jenaline Flores. Hi, kamusta? Ay, kamusta? Ay, kulbaan ko. Chatmate lang kami. Hi, kamusta? Okay lang kami diyan. Daw na kulbaan ko kan eh. Nga. Kasi daw ka dugay na nga wala. Wala ka mo kamusta na. Kumusta? Daw ka kulbaan ako. Klein. Musta ka man, Jenaline? Okay lang. Si Lilian Tadena Claridad. Good morning, Mandira sa imo, no? Sakay Kurt Nathaniel de la Torre, morning. Si Jessie Ayungon, morning, Mandira. Good morning. Sino ganito sila ganito? Jessie, si Leia. Si Leia, black si Cloud. Ang mga OJT tabla. Oo, yes. Si Jessie, si Leia, si Cloud. Good morning, dira sa inyo, Si Jessie, mo nang ilang prinsipe. Sino ang prinsesa? Si ang Cloud kung si Leia. Away ko ka. Sila duwas la prinsesa. Duwa sila. Di kung duwas lang prinsesa, si Jessie, siguro Reyna. Reyna. Feeling ko man. Reyna siya, mas pinakataas na. Ang balong ko na kalong Jessie, mas servo yung ginalaglag naman ko. Ginalaglag naman ko. Balik ka mo diya kay... Kuanon ka mo din ni Action Boy. Kuanon? Anon? Anong kuanon man? Yung mga namin ko sila, yakin ka mga kuanon. Sino ka na nga ito, nabilin din nga JT? Si Dina. Kag si Karen. Dina. Apelido ng Dina, gani man? The letter B, tama? Herona. Ha? Herona? Oo. Wala yung pangalan sa Facebook, Dina, Herona. O kung middle name niya ng Herona. Herona, gali. Si Karen niya, amo niya yung letter, Bonda. Yes. Karen Robles Bonda. Oo. Parinti ni Miles. Tod. Si Miles Robles naman. Ay, amo na gali. Debla. Parintianay na lang. Si Karen, amo na saya ang may twinning. May twinning. May twinning, bla. Tapos, ginsurya ko ginaya sa masinsinan, si Karen. Kaya taga-kadi, saya mo. Oo, gani. Sa Oriental siya, guys, kuya lang. Okay na lang na si Dina, nga taga-Kabankalan. Oo, okay. Reasonable pa. Siya Kadis. Hambal ko, ano gidya ang problema mo sa kabuhi? Pirti kalayo. Si Joshua Bia, ranaho ang ek-ek-ek. Ek-ek-ek. Sampol da na, be? Oo, isang kagsakan na pagiganito. Nung lipat ko, kakalipat ko blau. Ay. Abi, kantahin na, kumpare, kantahin na to ang dito sa subdivision nga wala ka pasulod sa imo. Hindi sa kuno palibudod to sa kuan kay kagahod kuno sa iya. Hindi sa pasudlod kay kagahod kuno. Ay, kuan na sa unfair trade practices na siya. Yes. Jose Yerson Lapinig Hunyo. Idol ako sa anak niya kasi JJ. Hi, JJ. From Stonehaven, Pila na edad sa anak mo? Ate, mga 7 years old guro. Hindi, malay natin. Ay, Philippines is a great history. Karoon ma-live na si Via Jonathan, bantayin la. Kumpare, send mo dayon kay Doc Matt. Kay Ma'am Vanessa, kay Pakita, kay Doc Matt. Oo. Para with actions na lang dayon. Kaya ang butchik kikide, kaya mga natunan sa mga Dr. Matt. Oo. Ang butchik, ano na, Singquaylo, ano na? Singquayla. Singquaylo. Kabudlay na sa lyrics, pabudlayan mo bagid. Pong Choyla, amo na galiya, Pong Choyla. Chiriri kong Choyla, butchikik. Standby sa balita, dugang ka balita. This is My Life. Sa detalye sa Balita International,
Nagambot sa 230 ka mga balyena ang na-stranded sa Tasmanian West Coast pila ka adlaw matapos na diskubrehan ang 14 sperm whales sa baybayon sa sakop sang southeastern coast. Sunod sa Department of Natural Resources and Environment sa Tasmania nga katunga sang kadamuon ang nagkalamatay. Base sa interview sa isa ka saksi, nakibot sila sang gulpi nagdamo ang mga balyena sa higad sang baybay. Isa naman ka team sa Marine Conservation Program ang nagpatigay na sang rescue operations para sa mga balyena. Sa negosyo, nakapasar ang Dito Telecommunities ikatatlo nga tuig nga technical audit nga ipatigayon sa National Telecommunications Commission. Sunod sa kompanya, ila promesa nga ma-cover ang 70% nga population coverage nga may minimum broadband speed nga nagalambot sa 55 Mbps. Sa kopya sa resulta sa ipatigayon nga audit sa NTC, naibaluan nga na cover sang dito ang 72.39% nga population kaya naka-deliver sang 71.8 Mbps para sa 4G kag 801.1 Mbps naman para sa SG. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 67 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 37 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 47 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginbaton sa aktres nga si Bel Mariano ang iyang Outstanding Asian Star Award sa Seoul International Drama Awards sa South Korea. Ginsuksok ni Mariano ang iya Francis Liberan nga gown para sa event kag ginupdan ni ABS-CBN Head for International Production kag Co-Production nga si Ruel Bayani kag ABS-CBN Films Ad Prom Head nga si Mico Del Rosario. Napierde ni Mariano ang 175 ka male and female actors sa bugos nga kalibutan. Lakip sa Filipino nominees sa among nga kategorya among on-screen partner ni Mariano nga si Donnie Pangilinan. Lakip man sa mga nominado amo sanday Charlie Dizon, Dimples Romana, Jake Cuenca, Maris Racal, Kyla Estrada kag Zanjo Marudo. Sa balita sa sports, nagbalik na si Yang Giao bilang coach ng Rain or Shine pagkaligad sang anom katuig. Unang game ni Giao among hambang bato sa NLEX nga siya man ang nagatudlo sadto. Si Giao ang nakapakampiyon na sang Elasto Painters ang makadua ka beses apang ang nabilin sa karon sa champion team. Amo na lang sanday Gabe Dorwood, View Belga kag Joel Ponferrada. Sa karon sunod sa iya tutukan si Sanday Ray Mambatak, Santi Santillan kag Mike Nieto. Balita Espesyal! Good morning! Thank God it's Friday, mga yes. ka-aksyon! Good morning! Good morning! Happy birthday sa tanan nga may birthday karon nga adlaw. Yes, Happy birthday to you. Sir Nanding Quadernal, Senior. good morning. And Nanding Senior kay ang junior na sinunoy niya mo. Yes. So Sir Nanding Quadernal, Senior, happy birthday sa imo. Kabay pa nga bugayan ikaw sang mahal nga makaako sang dugang pagin nga grasya. Yes. Para ma-share nimo ang mga blessings. Oo, kay sharean pa ko nila. Kay wala pa ko daan sa share. Wala ka pa ka-share. Wala pa ko sa share. So basi mo ka paminsan si sir nga ano ko. Kay kantaan ko sa maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Amo na na. Tayo lagi tada. Sir. Mary Joy Victorino Flores. Good morning dira sa imo, na? Yes, may makawili pa sa punta. Makawili. Oo, ayo kalawig na siya. Makawiwili ni siguro ay. Yes, correct. Oh, nakadto na natin siya. So saan oh? So wala ko eh. So wala ka eh, kaya wala mo siya makita. Nakakadto na din siya, no? So happy listening. Yes, happy listening dira sa imo. Good morning man dira kay Maninoy ko Noel Liboon. Yes, kasuon mo Mike. Liboon. Oo, good morning dira, Good morning. no? Basi si Maninoy mo to sa Palawan. Ay, tod. I-con sabi, i-message mo siya. I-message mo siya. Okay, para nga may alin naman sa Palawan, katubla, hindi bla. Ay, ano ba? Maninoy, ipapalawan lang. May mga Gcash ka na ba? May mga Palawan. Timing mo, di ba? At sa Palawan mo. Si Maninoy, ipapalawan lang. Suon kung ikaw nga pamati. Subong ang bala si Maninoy, nga ipapalawan niya lang. Kaya to sa Palawan. Pero may kuha na da mo si Action Dorel, may ginatugo na da mo daw ano ganito ay do hupya bla nila bla da nga. Basta na may nakadala na din last time si Kumari Teray. Ay, oo. Kumari Teray. Kita ko na da, oo. Hindi bla? Lipat ko kung ano to ngalan.
Ang ube nga kopya nila lang. Kung di may tagaan, ito ba ito ka man to, no? Oo, yes. Kung di yung tagaan mo ko to, tagaan mo si Doc Noel. Ngayon, pag isasako niya. Tiki, abot siguro nga kasi malipatan mo naman sa salakyan mo. No. Kag makibot ka naman anong gapanimaw sa salakyan mo, gali kami nalipatan ka. Correct. Kung ako sa kay Sir Eric Tenerife, sa ako niya na lang i-diretso. Saan ang ano na yun si... Ang katagya si Tito mo, Eric? Oo, si Tito Eric. Hindi, nasa subong nga kalibutan, ha? Handali na lang. Sige, si Kwan, i-greet ko kita ang pinaka-importante ko kaya nga Kwan. Nga maninoy. Wala na siya gapabatsyag sa ako. Bob naman. Maninoy ko da Bob Francia kag maninoy Ruben Tampos. Bo kamusta na kamo nga duha? Anong plano nyo? Anong plano nyo? Good morning dira sa inyo, no? Kay Wilhelm Ade Cordero, good morning man. Dira sa imo. Salamat gid. Kay Sir Basti Gerhin gali. Sir Basti Gerhin, good morning dira sa imo. Kag sa tanan nga taga Black and White Coffee House dira sa my home site. Oy, very namit wala ilang nga iced mocha. Iba nila nga drink. Sir Basti Gerhin, good morning dira sa imo. Alright. Ginapatamyaw man ni Ron Nabla buwas ang iyang sweetheart kay Jenny Strava. Advance happy birthday. Yes, advance happy birthday sa inyo. Ginapatamyaman gali si Rodrigo Salva, si Samantha kag si Sarah. Good morning dira sa inyo hambal ni Wilhelm Adi Cordero. Salamat gid. Kag good morning dira kay Attorney Rafi Medalla, nga monitor sa Subong ano. Kay Elizabeth Casuyon sa Esperanza Tangub, Bacolod City. Jocelyn Song Comedia, good morning man kag Allen Lowe Himotea sa Kaliling Kawayan. Good morning dira sa inyo. Yes, nag-message ako si Sir Fernandini. Balya, good AM din. Damo nga salamat. God bless. Istoryahan ta lang. Uy! Pati, joke wala istoryahan ta lang. Very welcome kay Sir Fernandini. Marilo Varon, good morning man. Yes, good morning. Kag Dino Alec. May aga. Dira sa may... Ligom itom ang chimpo. Di daw maulan gid. Ligom dulom. Ligom dulom. Ligom itom. Kami na yan nakaitom. No, ligom dulom. Ligom dulom na yan. Sige. Alright, Direct Action Boy Sa kung ano mga, syempre... Regliosan kasi kilala mo niyo si George Stereo Ball. Oo. Yes, oo. Great ko si Sir Molmol kag bilog nga backup 6. Yes, good morning dira sa inyo. Ako action boy kada labay, kada patrol ko wala sa action 6. Backup 6 ang station 6 yan nagapamati ginaya sa Action Radio Bacolod. Bugos nga parsa dira sa aton mga kapulisan sa backup 6. Yes, thank you so much nga agaw na kamamati kag lantaw sir kay magabot ang October 1 ambot na lang. Naman sa October 1. Di ba start sila bantay mo. Okay. Dapat balon nga mo sa cellphone kay para ka monitor lang ka magyapon sa Action Radio. Pero Radio. inulan sumungulit ko na sa Southern Negros. Oo, tikay sa kay Kwan na kay Carding. Ang tropical storm? Although nga kay Luzon man to yung igo niya. Pero kati kabalo ka naman Action Boy nga may palit-palit sa hangin. Mga ikog, mga... Amo ginadiya wala yung uniqueness ang Negros kung mapiaran mo. Kung may signal tadiya, pirti ka init. Kung wala tadiya taniya, kalabot-labot, di rin yung gainula. For at least konta yan, ang hindi tablagin na laslasan gintudo. Yes. Magluwa sa Yolanda to. Oo. Kagsang Odette to ligad. Yes. Thank you so much no sa tanan nga nagapamati. Alright. Okay. Direct Action Boy, mga kinalain sang Pilipino sa iban nga lahi. Lahi. Sa para mo lahi. Doka agi. Magkanta ka lang. Dakilang lahi. Kalain ba? Guro sunop siya. Kada yung mga lalaki, magkanta mga lalaki yan. Dakilang lahi. Ang babae, dakilang lahi. Ang ano yan, ang mga kauturan tayo members ang ano mas ano sila mo ng artistic bla dakilang lahi. Amo na guro. Sige. Alright, Direct Action Boy. Madamo pala maglanta bla sa mga LGBT. Yes, kagano duga doble cara para sila. Yes, kama tag-as pa sa tingog nila sa babae no, bilib ko.
Perfect. Okay. Sige. Direct action boy. Balaan mo kung Pinoy ka kay... Ala, di na to man. Nadula, oh. Nga, kinalain din sa mga Pilipino, are. Una, direction boy, kung related ka o kung parinti mong tanan. Oh, correct. Nya si ko, kuwan ko na. Nang pakatatlo ko na siya. Asta gina Basta sa pakadiin. paka-apat. Asta gina sa pakadiin, no? Basta sa pakadiin. Ay, apo ko na saya sa dapa-dapaya. Oo. Nya ay na siya, hinablos ko na sa pakaisa sa akon nga pakaduha bla to. Ako na gani action boy, tungod bala dire, doon na-realize kung tanan kita diskalibutan, kilalay. Parentihanay. Parentihanay. Dis Pilipinas, kid. Grabe, no? Miss ka na mga middle name to sa mga lulo mo, pero ti kay lulo mo to, middle name ito, spiyak nga banwa, pero hindi ka magyapon. Amo nakakabudlay sa aton maging mo family tree. Oo. Oo, galibog ang bata, ang ulo sa mata. Ti, nang mahambal mo ligad, kasin ko to sa, tingin butang ko di sa'yo ka. Hindi lang ga, kasin mo to sa, kaya ang kasin niya, kasin to sang kasin ni tito mo. Grabe yung mga explanation, actually, boy. Good morning sa mga kaparentiyan. Good kay Ma'am Elizabeth Gamala. Ako makapuli ko sa kwan, makapuli ko sa kawayan, makabakasyon, makapamasyar ko to. Ni telepon-tipo na to kami nga mga... Ti laban na dahil, hindi mo kilala mo. True, ti ipakilala ka ginailiwat. Si kwan yun, kwan isa ni tatay mo, ay agoy, kwan isa. Amo ni sa makaisa ni kwanto ni tululo mo, amo ni mo to. Ni Jose to bala si Jose. Ang to pala ubog bala nga pakaduwa ni tatay mo to. Oo, kundi may bata to siya. Ay angot-angot True, mga history. Kaya ko action boy, magpuli ko bala may mga kayo na blusan, kuya nga tagsisintaan news. Ay na? Oo. Ako may mga nablos mo kung magulang sa akon. May mga apo na kuya sa dapa-dapa. Tapos may mga tiyo, mga tiyo kag tiya ko nga manghod sa akon. Nan. No. Bongga. Sadya na, sadya ang Pinoy action boy. Dili mo na mga Pinoy may pakaisa, may pakaduha, may pakatatlo, may pakaapat. Uy, pakaapat mo na siya. May pakaapat. Tapos ang ending, amo na action boy, ang nadumduman ko kita hambali lulo sang una, hambali hindi ka magsigi ka pangaway, ha? Oo, kay basi ang maawayan mo, parinti mo bala. Importante na lang magkilalanay ka mo sa mga parinti mo. Oo. Kag importante ang kilalay ka mo sa mga parinti mo, kay basi mo hulog, i-insist ka mo. Kay ba may ara na action boy mo. Mangkot to sa imo bala. Ang pag-asawahay hasta sa diin ang limit man. Wala ko kabalo gani kaya mo na gani ang balilolo sa una. Ibalon mo gid ang imo nga mga lula ibalon mo gid ang imo mga kaparintihan kay basi mapamana mo parinti mo. Di ba na yung mga sawa ka mo di ko tanan mo parinti. Dali lang kay okay lang na guro la kay pakalima ko na mo na. Damo, no? Hindi, ako mag-amo na, hindi ka nakambal nga ang buta, hindi ko mo na sa parinti. Hindi lang mga sawa mo na. Oh, yes. Buta, hindi ko mo na sa parinti. Kung padalman, guro, hasta sa mga kanunuan, guro, action boy, di makonek, ikaw mo yan, no? Makonek. May harapan na gani nga kuwan sa amon to, may ang si Dumduma. Kita ko na to sa amon, yung CEO mo. Si General Juan Arneta, may family tree na siya. Pila iya ka kuan mo na amo ni nga babae, amo ni mga bata. Amo ni nga babae, amo ni mga bata. Tikita mo sa mo. Ti mga apo, ti budli-budlay pag ni action boy. Ti ka pinarintihanay na, ginakutangot na. Ti basi ka muda sa bago ta. Ay do halos parintihanay kami tanan. Parintihanay ka muda. Kita mo nalikop mo na gani pamatit sa. Mamaya ay mamatit play parinti boy to, kay suporta man ta. Dumduma ko sa una, may ara ko nakilala nga mayor bla. Hindi ko lang pagyambang kung sino. Yambal bala. Ginpakilala ko siya. Nang mga style nito sa mga politiko bla. Nakilala ko siya. Ay, mayor si Boy Duran gali niyo. Long time ago na to. Mayor si Boy Duran gali. Nya Duran, ningko mayor. Parinti ta! Parinti si mayor? Sure mayor ba? Kung ikaw biyang balong parinti, mano ka? Oh, maninoy! Parinti! Paninoy, magkitayan niya. Mayor rin na. Pagkumpigado, parinti mo. Parinti. Ay, kalayo naman guro no? Kay madlokan ka ba? Nga, parinti, may bugas ka ta. Wala kisa action boy sa batasan, sang Pinoy, no? Hindi mo ginayaman ni Garya nga daw may choices, gid wala. May favoritism. Yes. Amo ginagakatabo actually. Tada, kung mayo ka gani mga buhe, daw welcome kay tanan. Pero kung daw mag-reunion ka mo gani,
Kung daw medyo pigado kaya daw ato ka lang to kilid-kilid daw ay magasapaksi mo. Okay, wala sila may mapuslan si Oo, pero kuan kaya. Huwag ka pa kaabot nga si kuan la pa. Wala pa, text sa bala. Text sa bala, hindi si dapat madula diyan. Daw pangitaon gid ya. Batasan nga na i-action boys ang correct. Pinoy. Hindi na na kumbaga hindi na ta na ma-offense kay tuon mo. Kung balon na bala. Ang next action boy, sa Pinoy lang niya, Pilipino lang ni action boy ang gagamit pataya sang middle name ta. Ay, sa ibang country, why na Sa yan? ibang tuod ba lang siya ba? Wala. Sa Amerika, doon di ko makakita kami middle name sila yan mo. Oo, mag-fill up sila. Wala na yung middle name niya. Magpakilala sila. Wala na unless guro sa ID or sa mga documents. Bala, like travel document nila. Pero dito sa election boy do hindi significant kid bala. Sa aton diya kita mo sa Fililapan taya may middle name, may mother's maiden name pa. Nakuha ko pag na middle name sa mother mo. Nga malibog ang ulo. Para sa ano na yaman? Ambot gani amo ginabala ang ginalibugan ko action boy mag fill up ti. Sabi bisan din sa aton bala, kita man lang tama kay stricto. True. Nga kakalutsan man pirme. Gani amo ano na nga nagasagad ang mga Pinoy? Gasagad ang mga Pinoy magpangita palusot tungod sa ka-stricto. True. Sa mga merkato sa mga bangko, do ka simple man lang sila. Wag sila yung kadto sa bangko pong gusto ba kasi na pwede ko kutang. Wala na. Oo, pwede ko kutang. Tapos, wait lang. Ay, pwede ko, no? Oo, sige. Utangon ka yan, di ba? Ang Pinoy. Bilis Pinoy. Pwede ka requirements. Laba-laba, requirements. May 2x2 picture, may 3x3, may... Nasobra pa sa NBI ang ila. May police clearance, may NBA clearance. Nasobra pa sa NBI sa background investigation mo. Mawadaan ka na lang gana. Hindi na lang ito kausik sa chimpo. Dito lang. Amo na nga ang Pinoy nagkakabiktima sa mga 5-6 sa mga Turko. Correct. Kaysa Turko yan, pag ulamos Turko, kuha niya mo ng bayluha, kuha na dayon niya mo ng panawag sa nagani nila. Okay na dayon. Oo. 2020 na nadadlaw. Oo, na dayon niya. Bisan ako sa interest. Kabudlay ako mag-utang kas bangko. True. Kabudlay mag-utang kas bangko. Do, lain niya sa dito sa kita ko na to sa bisan sa mga pelikula. Kadto lang sila sa bangko. Kita lang BID, proof of residence. Ya kanay baro mo ni sa muna. Dugay wala mo kanan laya. Grabe no. Daw. Sa ila utok guro hindi mo ni sa kapalag yun, hindi mo si ka lakat sa no, bayad ginasa. Ikaw ya tanan mo na ya income mo, pilang income mo. Proof of billing, may certificate of nato na mo na ganin natong gulam ko kay para maka-income ako. May certificate of employment, may proof of billing. No? Kada mo no. Amo na nga ang mga Pinoy gasagad sa palusot. True. Tungod sang tama ka stricto. Correct. Amo nang ga-trigger action boy nga magkuan sila. Kita mo lang na. Take it. Bisan sa immigration. Kita mo na stricto doon hindi lang pagpagaon, hindi lang pagpabahion ng mga Pinoy. Tapos damo mo gyapon kalusot. Damo gyapon kalusot. Ang sa iba nga pungsod do kahapos mo lang sa ila mga gwa. Kag dito gani do kahapos magsulod sa ilaya no. Agi ka sa immigration na ka. Dis Pinoy pananon si mo do kriminal kaya. Pareho mga Pinoy. Nanawli mo si pananaw na si mo do kriminal ka blaya. Grabe. Nga daw mahimo kato sang hindi amo sa maglakat sa iban nga pungsod. Nga ikaw man ang ikaw man ang maapektuhan no. Oo. Parehas lang ni action boy bisan ano ka ida mag giving of ID para sa tubos ang balita taligan nga kapulo siya ko ayuda sa DSWD. Lutsan? Ay, biyara ka dito iban nga mga insasong. Kundi ang laban sa mga loan mga muna online. Yes. Picture ka, mamo. May kalima lang guro, ma-reject ka. I-reject ka nila. Ilawag wala? Siganan nga daw matyagan. Kung daw siya masilin lang kung bawion. Kung lang akon man ako kwartang ulamon ko. Gani, no? Employed man ko? Oo, employed man ko. Akon man na kwarta. Akon man na picture. Akon man na ID. I-reject pa na. Hindi kay base ko, hindi ka guro kabayad. Kung i-post ka tayo ng mga dapat clear ang picture. Panay mo lang sa mga pag-ibig. Mga SSS. Imo mo na kwarta da mo. Hindi ba? Kaya bayad talaga. Imo na kwarta ng ulamon mo actually. True. Interesan pa na nila. Pero imo na kwarta. I-reject ka pa na nila. Ayawan, mahulat ang mahulam. Ang mahulam. Ang mahulam nga nagasalig, doon ginatagaliog. Tungod lang sa picture, hindi yan ma. Gipasalig mo na ito, saling mo. Sakwan na kay miyara ka to. May ato ko to. Hindi na yadlaw kang hindi pasalig ka muna. Galapit. Tatsagan mo lang. Ginatagaliog.
Kaya imo kwarta, hindi mo maulang dayon. Kaya hindi ka rin amo ang picture. Grabe, no? Tama kay Exido, Blau. Ka-OA. Tama kay Exido. Lutsan mga gyapon. Na, mabali Hindi tama sila kay Exido. Pero ang mag-ulam, gani, ito nga gamit ang iba niya, nakalusot. Kapulo sa'yo mo. Kapulo sa'yo nakakuha niya mo. Ang iba niya, ang mga scammer, makalusot man niya. Gani, Nga no? ikaw yung imo na ginakwartang ginulam. Totoo na gina. Pero tipong usisay sa imo. Kasi matutod, la imo na kwartang ginulam mo. True. Ha? Benepisyo mo kasi sila kayo may sila may interest mo. Sila negosyo mo. Gani. No? Ito Ganun ang lilingin sa naman. ulo. No? Tama kay Exido sa aton. Yeah. Oo. Kaya malimang Vanessa Mayo, wala second name lang. Muna sila ya. May second name na sila ya, mga John Albert. Na. Tapos pinido lang no? Why middle name yan, no? Wala may doon. Kita diha. Sample, be People of the Philippines versus Renato Boy E. Hindi, Renato Boy Duran E. Oo. May E pa yan mo. Ano yaman? Kuwan pa na, ng Espanyol pa ng ina. Tapos makambal ang judge nga. Uy, yung purinti ko nisa. Hindi na go action boy para mabalaan kung purinti yan. Ay na. Grabe ka dyan. Amo, ara pag yun daw, NBI. Kuha ka pag yun NBI clearance. Oo. Laban niya, hit kaya mo. May kabudlay-budlay na sa ngalan mo. May hit kaya mo. True, gina-action boy. Ako pala, ako na. Ano man yaman. Yun na balang duwa kum lang yung may ngalan nga amos ni. Nga daw. Na-hit. May hit kaya. But sila nung damo kami kapariyo katungalan sa ibang lugar. Imbes nga kinanlanon mo na, maulat ka pa yung isaliwat ka si Mana, kayo iklaruhon pa imong ngalan, hindi amo, no? Sa Thailand, kabudlay mag-apply phone line. Sa ilat yung Thailand, 5 minutes lang. May telecom ka na. May telecom plan ka na. Passport lang kinapakita mo yan. Nyari passport ko. Duga-duga. Takdan ka na nila ya. Ay, dire ya. Magpatakod ka. I-CI ka pa yan. Mausik pa chimpo na. Nakakadto na lang marag CI na. Tapos maulan ka lang 3 bulan, 4 bulan. Ay, pagyapon din niya. Ay na, ano man. Tapos hambalon ka nga, ay ma'am, wala pa da vaccine, wala pa ta kalambot. Kung gusto nyo gid nang mabakal ka mo kay takdat. Nagdugang pa. May harap pa gina siya. Hala ka sa ulat nga ulat. Tapos na dinibide niya, ito gin-reject ang application mo. Nano man? Gin-reject ang application. Ay, nano naman. Hindi mo. Ay kablayasang right yang magkatelepono. Oo. Bali Sir MJC, so no nagsugod lang na sang nasunog ang ila mga files diri sa NBI main office. Sa una wala ko hit subong may ara na. Ati dipit doon na random pick na. Kung sa loto pa bala may lucky pick, di na may random pick ari. Sa una pag ako NBI sa una. Sir nang balik lang after 1 month, sir kay ko nga ha. Nya kay may hit ngalan mo, may may kriminal. May pareho ko ngalan nga kriminal to sa. Diba? Kay, amo na gani, may middle name na gani, ha? May middle name na. Diba? Budlay-budlay na nga. Si reasonable, pag-uro kong dito, kaya pare, hasta middle name, pareho kami middle name. Gani, diba, no? May hit ko, kaya pareho hasta middle name, pareho kami middle name. Hindi ma-explain mo. Kabudlay, no? Only in the Philippines, tayo mo. Sadya to diyo. It's more fun in the Philippines. Ano kami naman. Next. Ang next action boy, ang mga your parents kuno call each other mommy and daddy kay para sundon sa bata mo papa or mama. Dito yabay sa example sa Amerika gina-maintain nila yung tawag nga han, babe, wala, di ba? Diriya ka mommy, daddy, pama, kay para sundon sa bata. Dito ya sa ila kung anong endearment nila action boys ang nubiyahanay pa lang sila. Amo gyapon babe. Okay. Tapos diri sa ato niya mag-asawahay ng tawag na pama, mommy, daddy kay para mabatian sang bata, masunod sang bata. Okay, sige. Ang next last na action boy kag buwas naman ang iban. You have uncles and aunts kuno. Hindi ini kuno madula sa Pinoy nga mga hayo sa imo mga katiyaan kag katiyaan si boy, si girly, si baby, si tata, nan. Si Tulilo. Sino? Ingaladan mo si Tulilo. Tulilot. Nya, ang ang imo nga hayo ng gisas, ang matiya mo na nangangalan si imo matiyo mo. Si putot bala to sa
Si Kwan mo to balaw, si Putot ah. si Putot, si Kumpol to balaw. Na ano na yung mga Sa gamay ka, hindi ka man si Kumpol mo ngalan. Pero pag dako mo kay Nalukpan ka sang New Year. Nalukpan ka sang New Year. Si Kumpol. Asa mapatay ka yung mo yung si Kumpol. Si Kumpol na lang, no? Ano na yung si Piang Blau. Nya ay nang si Kuan si Bakara na. Si Bakara. Hindi pa na Action Boy kilala sa true name, ha? Oh, Pag may makita. Oo. Nang kilala mo di si Renato, de? Oo, yan. Una si Renato. Dugay na sa 15 years. Ha? Una sa... Nag-obra ba na sa Action Radio bala? Oo. Ay, si Kumpol! Makibot na yun. Ngayon kilala mo din si Kuan, si Johnny, amo ni mo to. Johnny de la Cruz. Nya do ko kabat sino na sa banya, pero may de la Cruz dumiyari di mo nang si Piang. Nya muna. Ang muna. Hindi siya kilala ka Johnny de la Cruz, kilala siya si Piang. Nano ko na ya. Tiya mo na sa Action Boy, nga ang mga naga-CI na budlayan. At siyempre, may naga-CI nga pa man ko to ng tupad balay, no? Kilala. Ya dara na di star na si Kuan, si Johnny de la Cruz. Yan buta basta sa piyak da de la Cruz na da mo. Oo, ang gawbra ba na sa Action Radio? Sa Action si Piang. Nanabudlaya na mo ng CI, nagalibot na ulo. Okay, sige ah. Tito Kaloy Delgado, simply delay the process kuno sa NBI. Correct. Marami mga picture. John Dicena, good morning ko kay Primo Renante Dicena. Remia Garcia, morning sa imo. Julie Militado Patrimonio. Good morning man. Dani. Yung mga aga. Sige, kay damo pa di. Sige. Si Madam Glazel Masculino. Ay, oo, yada. Good morning. Yada, te. Ari ka mapuli ka na yada. Nga, wag kita da. Sige. Yung mga kwanta ba lang, mga strawberry jam ba lang, wag na. Strawberry jam. Yan is bagyong. True. Standby na mag-action sa Action Hotline. Direction Artay Hupon. Ang inyo naman ringan news team. Action Eden Abos. Mag-action Boyd Ran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.